Pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Domingo, Hunyo 7, 2020. Ang regalo nga gugma San Diyos para sa kalibutan. Ang pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Aga pagid sa madason nga adlaw, nagtaklad siya sa bukid sang Sinai nga nagadala sang duha ka malapad-lapad nga bato suno sa ginmando sa iya sang Ginoo. Ang Ginoo nagpanaog sa dagway sang panganod kag nagtindog upod sa iya didto kag naghambal sang iya ngalan ang Ginoo. Ang Ginoo nag-agi sa atubangan niya kag nagsiling, "Ako ang Ginoo. Ako amo ang Diyos nga maluluyon kag mainawaon. Indi madali mangakig kag nagapakita sang malig-on nga gugma kag katutom." Si Moises nagluhod sa duta kag nagsimba. Nagsiling siya, "Ginoo, kun hamuot gid ikaw sa akon, ginaampo ko nga magupod ka sa amon." Ining mga tao matig-agid sang ulo, pero patawara ang amon kalautan, kagkasalanan, kagbatuna kami subong imo kaugalingon nga mga tao. Kalantahon sa pagsabat sa libro ni Daniel nga propeta. Dayahon kaghimayaon ikaw sa gihapon. Bulahan ikaw, Ginoong Diyos, nga Diyos sang amon katigulangan. Dayahon ikaw kagbayahon sa walay katubtuban. Bulahan ang imubalaan kag mahimayaon nga ngalan. Ginasimba kag ginabayaw sa walay katubtuban. Bulahan ikaw sa templo sang imubalaan nga himaya. Ginaamba ang pagdayaw sa imo sa walay katubtuban. Bulahan ikaw sa trono sang imo ginharian. Imo ang kadungganan kag himaya sa walay katubtuban. Bulahan ikaw nga nagatungkad sa mga kadadalman kag nagapungko sa tupad sa mga kiroben, ginaymaya kag ginapadunggan sa walay katubtuban. Bulahan ikaw sa kahawaan sang langit, ginahimaya sa walay katubtuban. Ang pagbasa gikan sa ikaduwa nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Korento. Sa katapusan mga kauturan, paalam na. Magtinghua kamo nga manginhimpit. Magpamati kamo sa akon ginasiling. Magilisugot kamo kag magkabuhi sa pagidait. Kag ang Diyos sa pagigugma, kag pagidait, mangin kaupod ninyo. Magabi-abihay kamo sa paghalukay sang magulutod. At tanan ng mga tumuluo nagapadala sang ila pag-abi-abi sa inyo. Ang grasya ni Ginoong Heso Kristo, ang gugma sang Diyos, kag ang pagpakigambit sang Espiritu Santo, manginyara sa inyo tanan. Alleluia, suno sa bugna kay Juan. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, ang Diyos nga amo karon, amo man anay, kag amo man ang magakari. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Juan. Kay ginigugma gid sang Diyos ang kalibutan, sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak, agud nga ang tagsa-tagsa nga nagatuos sa iya, indi na mapatay, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ang Diyos wala magpadala sang iya anak sa kalibutan, sa pagukom sang kalibutan, kundi sa pagluwas sang kalibutan. Ang bisan sino nga nagatuo sa anak, hindi pagkundinahon. Pero ang bisan sino nga wala nagatuo, nakundinar na. Bangod kay wala siya magtuo sa bugtong anak sang Diyos. Ang pulong sang Diyos.